mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupig, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo sa sining bagong adlaw nga ginbugay na naman sa aton sang aton mahal nga Ginoo. Nakita ko ang isa ka tawo nga nagalingkod sa mahimayaon nga trono. Ginadayaw siya sang madamo nga mga angheles, kag nagakanta sila sa isa lamang katingog. Ang iya ginharian, wala sing katapusan. Mga muyo kita. O amay sang pagigugma, pamatii ang amon mga pangamuyo, ipakilala sa amon ang imo kabubuton, agud nga matuman namon ini sing may kaisog kag pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos kapitulo 1 bersikulo 29 tubtob 39. Sadto nga panahon, si Jesus nagwa sa sinagoga kag nagkadto dayon sa balay ni Simon kag ni Andres nga upod si Santiago kag si Juan. Ang ugangan nga babayi ni Simon nagahigda nga may hilanat. Kag sang pag-abot ni Jesus, ginsugiran siya nahanungod sa iya. Ginpalapitan siya ni Jesus, ginuyatan sa kamot kag ginpabangon. Nag-ayo siya sa gilayon kag nag-amuma sa ila. Sang sirom na, sa tapos magtunod ang adlaw, ang mga tao nagdala kay Jesus ang tanan nga mga masakiton kag sang mga ginahagamahan sang yawa. Ang tanan nga mga pumuluyo sang banwa nagtililipon sa atubangan sang balay. Si Jesus nagpang-ayo sing madamo nga may mga nagkalain-lain nga mga balatian kag nagtabog sang madamo nga mga yawa. Wala niya pagtuguti nga maghambal ang madamo nga mga yawa tungod kay nahibaluan niya kung sino sila. Madulom-dulom pa sang masunod nga aga, si Jesus nagbangon kag nagguwa sa balay. Nagkadto siya sa naligwin nga duog sa guwa sang banwa, sa diin siya nagpangamuyo. Pero si Simon kag ang mga kaupdanan nagpangita sa iya. Sa makita nila siya, nagsiling sila. Ginapangita ka sang tanan, pero nagsabat si Jesus. Kinahanglan kita magkadto sa kaingod nga mga banwa. Kinahanglan magwali man ako didto, tungod kay amo ini ang kabangdanan sang akon pagkari. Gani ginlibot ni Jesus ang bug-os nga Galilea kag nagwali sa mga sinagoga kag nagtabog sa mga yawa.
Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupdan liwat ni Reverend Father Angelo Anzula, Parish Priest sang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Airport Subdivision, Bacolod City. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Jude G. Mayong aga, Sister Ninya, mayong aga, mga tumuluo, mga anak sang Diyos. Ang aton santos ng Ebanghelyo, saysay naman sa aton sang matahom nga istorya sa kabuhi ni Jesus, labi na gid sa iya pagdala sa ginatawag paglaom kag kabuhi sa mga katawhan sa iya nga panahon paagi sa pagdala niya sa ginatawag pagpang-ayo o kon healing sa ila. Ang santos ng Ebanghelyo nagapresentar sa aton nga si Jesus nagkadto sa balay ni Pedro. Nagano si Jesus sa balay ni Pedro? Siguro sa kapuyon niya, no? Bilog nga adlaw, nagapanglakaton siya, pagbantala sang pulong sang Dios, pagpangwali, pagpangayo, kag paghimo sa mga bagay ka mga butang sa pagbantala sang ginharian sang Dios. Siguro si Jesus bilang tawo, ginkapoy, makadto man lang sa balay ni Pedro kay luyag man lang magpahunay-hunay, siguro ba si mag-inom sa mabugnaw nga tubig. No? Pero ano ang natabo? Sa pag-abot ni Jesus sa balay ni Pedro, ang ugangan ni Pedro nagamasakit, may hilanat. Si Jesus wala sing durogamo, ayo niya ang ugangan ni Pedro. Sa bagay nga nag-ayo ini kag nagbangon. Mga kauturan ginapresentar sa aton una nga ang aton pagka-Kristiyano wala iya sang oras sa tanan nga tion, ginatawag kita sa paghimo sang maayo nga mga buhat kag mga butang. Kag ang aton pagka-Kristiyano isa ka Kristiyano nga 24/7, 24 hours, 7 days a week. Dira kita ginatawag. Indi ya sa iban nga nagaobra nga pagka alas 5, naka-time out ka na, kung may ulubrahon ka, masiling ka nga buwas naman, balik lang ka mo kay buwas na obrahon. Hindi. Sa aton Ginoong Hesukristo bisan nakapoy siya, bisan magpahuway-huway siya, bisan si Rome na, no? Hatag pa saya sang iya nga ginatawag kaaluan sa pagdala sang pag-ayo sa ugangan ni Pedro. So kung may ginatudlo sa aton una ang santos nga Ebanghelyo, amo nga sa aton nga pagpangabuhi, no? 24/7 ginatawag kita sa paghimo sang maayo nga mga buhat dira sa aton isikatawo. Ang aton pagka-Kristiyano wala nagadulog kag wala nagauntat, kundi padayon ini samtang ginhawa kita natawag kita sa paghimo sang maayo nga mga buhat dira sa aton isikatawo. Sa santos nga Ebanghelyo, makit-an man naton sa bahin ni Jesus ang iya kaluoy sa mga tawo kag ang iya aksyon nga nagahatag sing ginatawag paglaom kag kabuhi. Makit-an naton nga madamo nga mga masakiton ang gindala pagid sa balay ni Pedro sang nahibaluan nila nga si Jesus adto didto. So ang Ginoo wala na sang tsimpo sa pagpahuway, wala na sang tsimpo sa pagdulog, kundi ginakomodar niya ining mga tawo nga nagakinahanglan sang iya presensya, sang iya nga gahom. Ang aksyon ni Jesus isa ka aksyon nga nagahatag sing paglaom kag kabuhi. Labi na gid sa mga masakiton nga daw wala na sing paglaom. Labi na gid sa mga ginabudlayan nga daw wala na sing kabuhi. So amo na ang matahom sa aton Ginoong Hesukristo. Kay ang iya pagbantala sang pulong sang Dios 24/7. Bisan nakapoy siya, bisan luyag sa magpahuway-huway, pero ang mga tawo nga nagapalapit sa iya wala iya ginapaslaw, ginahatag yang iya kaaluan sa pagdala sang healing para sa ila. So ang aksyon ni Jesus sa santos nga Ebanghelyo isa ka aksyon nga nagahatag sing paglaom kag nagahatag sing kabuhi sa tanan nga nagapanawag sa iya. Kag anong matahom sa santos nga Ebanghelyo mga kauturan, ang attitude sang ugangan ni Pedro. Anong ginhambal sang Ebanghelyo? Nagbangon siya kag nagamuma kag nagserbisyo sa kay Jesus. So ginapresentar sa aton nga kung nakabaton kag sang grasya sa Ginoo, healing o kung ano man nga bendisyon, dapat may sabat ikaw, dapat may balos ikaw. Ano ang aton balos? Pagserbisyo kag pag-alagad. Ang ugangan ni Pedro ginayo ni Jesus. Matag ang ginhambal sa santos nga Ebanghelyo, nagbangon siya kag nag-amuma sa ila. Amuma na ang ginatawag sa aton nga dapat magserbisyo kag mag-alagad kita sa isa kag isa
dira sa aton mga kauturan. Kay tanan kita nakabaton sining grasya kag bendisyon sang Dios. Nahanuman nga klase sang bendisyon na ginhatag sa imo, ginatawag ikaw, ginaagda ikaw sa pagbalos. Kag paano mo balusan ining bendisyon, ining kaayo, ining kaluoy sang Dios sa imo, paagi sa imo pag-alagad dira sa imo isigatawo. So mga kauturan, ang santo sa ebanghelyo nga pahanomdom sa aton nga bilang Kristiyano sa aton nga pagpangabuhi, mag-alagaray kita, magbuligay kita, magserbisyohanay kita, kag maghimo kita sing maayo sa isa kag isa 24/7. Labaw sa tanan, ginatawag kita nga mangin kaangay kita kay Kristo, nga ang tagsa ka aksyon naton, ang tagsa ka buhat naton, mangin aksyon sa paglaom, mangin aksyon sing kabuhi dira sa aton isig katawo. Madamo gid nga salamat Father Juji sa pag-iya na naman sa amon diri sa kahanginan, paagi sa imo pagpaambit sang mensahe sang aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Madamo gid nga salamat, kag hasta sa madason nga semana. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Of the line. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive, kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pagsend o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan.
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. O Radyo Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga aras sa 4 saga. May nga ga Pilipinas, may nga ga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwapet sa 11 kita sa bulan sang Enero tuig 2023. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Hope din naman ninyo kami no tubtoble sa isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita lokal, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa Patagsing Entertainment. Sa subong sa aton nga mga kabombo sa subong yang aga ng mga top stories of the day nga aton nga tutukan pinakamarga panguna nga mga balita nga aton nga diskusyonan. Una kita sa mga rega panguna nga mga balita lokal, ibalo naton kagabi hining nagluntad nga shooting incident riya sa may barangay Takuling sa syudad sa Bacolod. Kung sa rin ining security guard ti patay gid kag subong man sa mga kabombo naton, no? Ining nagapabilin sa gihapon nga arrears o kun utang sa mga occupants dira iya sa may Manukan country sa gihapon ang ilang mga balayran na aglabuot pa sa 6.8 million pesos. Kag subong man sa dugang pang mga balita pungsunon ang reaksyon man ni President Bongbong Marcos ning mataas nga presyo sang Bombay so sa mga malls ya
sa gihapon masobra 700 ang kilo, no? Kag subong man sa balita nagikan sa luwas sang pungsod, hibaloon naton ining strike, no, sa mga health workers sa New York. Kay mga reklamo dito sa mga nurses, lakip na mga utod naton yung mga Filipinos, no? Mangin kaupod naton iyang aton yung Bombo International Correspondent direkta sa New York, USA, si Sir Ludovico III Bakiriza. Kag subong man sa mga kabombota, chikeron taman, no? May araman sang flooding, baha naman dito iya sa California. Chikero nato ng pinaka-latest update kay man kaupod man naton karon ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa California, USA, Sir Alan Mandid. So, sa aton iya nga mga kabombo initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agadrig lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Subong alas 4 or 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga sa mga kabombo naton. Kamustahon ta na sa gyapon maulano ng sitwasyon naton driya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol sa subong naman iyang aga, no? Ang una nga hugnat nga badulong nga balita sa aton ni Bombo Cherry Gray Santillan. Kamusta, no? Mga kauturan ta, mga kabombo ta, nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw, kaya ti may mga obligasyon kita aga pa, temprano pa, subugtaw na, bango na, ha? Kaya man 30 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga, alas 4:30 na. So, dapat kung may mga kinanglanon kita, aga pa, temprano pa, at bugtaw na kita yung daan, no, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Kag subong man sa subong iyang aga, of course, no, promo naton dris Bombo Radio nagahilapit ng aton iyang grand draw 1-2 panalo part 21 promo naton kay man ang aton iyang grand draw sa palaabuto na nga January 21. So more or less may pulo pa kita kadlaw nga pwede pa kita nga makahingagaw sa paghulog sang mga entries, no? Kag magtipon, magbakal sa ning mga proofs of purchase. Maghingagaw pa kundo medyo way karangin mapalaron sa aton iyang daily draw, no, sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Base iya sa grand draw, ikaw ang mangin milyonaryo, no? So, sa mga kabombo naton, sa aton yung mga kauturan, so, ini mga proofs of purchase ang inyo yung mga entries of course, nga gamiton, tuman lang giniya kapos kay kapartner man naton ini siya everyday. Dibla? Everyday. So, hulog na kay pareho niyo sa mga proofs of purchase ta. Ang Ladies Choice Mayonnaise, especially subong mga kabataan ta, may mga klase na. So, pwede di mo sandwich ang imo nga bata, ti ang gamiton mo ang isa ka empty startup ang ano ni gani, ang Ladies Choice Mayonnaise or mayonnaise, pwede no? Ladies Choice Mayonnaise Mac Reunion now with my one and only love, no? A proof of purchase naton diri isa ka empty stand pouch or sachets or label sang mayonnaise or sandwich spread, isa na iya ka entry. And of course, no, ka-partner gid ni naton Bombo Kim every morning. Inablang pag inumos niya sang kape nga ni makabangon kagid, no? Makabugtaw kagid. Nescafe, bango na with Nescafe. So gamiton mga proof of purchase any 2 FMT sachets sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original 28 grams, or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Okay? Pwede man isa ka empty sachet sang creamy Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, no? Kag isa pagid, pwede pagid. 3 ka Nescafe empty stick packs or Nescafe Classic 2 grams. Okay? So kabayan na ni sa mga proofs of purchase nga ihulog mo
no, padala diri sa 1-2 Panalo Part 21 promo hingagaw pa, especially para sa ato niya nga grand draw, balde-balde pa premyo na, may kasyahan pa. Kay man, ang ato niya nga grand draw sa palabuton iya nga January 21. And of course, kung sa Daily Joe winners ka namon, naton diriya sa Bombo, hindi ka mag-claim ka sa premyo mo or would-be winner ka sa Daily Joe naton nga makabaton ka sa 500 pesos ka cash kag 500 pesos worth of gift pack, no? Hindi ka magkalipata sa pag-claim sang premyo, magdala sang duha ka valid recent ID, ini ipa-photocopy na nga daan, duha man ka kopya. Okay? Kag of course, no, speaking sa aton iyang winner sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton, kagabi ginlawag ikaw bilang third winner naton kahapon sa day 2 sang week 7 kita, no? So please kadto diri sa Bombo Radio on or before 8 a.m. para may tsansa ka pa nga ma-claim ang imong premyo. Kay kun hindi, no, syempre ma-draw naman kami, mabunot naman kami isang ibulos sa imong winner. Pero ang winner naton kagabi, no, si Sir Samuel Magbanwa. Okay? Samuel Magbanwa, ha, sang Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City. Samuel, no, si Samuel pero may nag-join sa aton. Samuel Magbanwa, sang Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City. Adto ka diri sa Bombo kay nagdaog ka sa aton iya nga promo. Okay? Ayos? Sige. No, so sa mga kauturan naton, kamusta naton ang aton iya nga sitwasyon diri sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, good morning! It's 4:33 a.m. Bombo Cheng? Yes, Bomboan. Good morning. Like ito dito sa Bacolod City Public Plaza. Kung sa DN Bomboan, yara sa gihapon ang matugnaw nga panahon diri sa syudad sang Bacolod kag mayara man sa gihapon Bomboan ang pagdulom sa kalakitan o ko ng paggulugalom ti asubong balabomboon ka binabayi gidya ang pagbubo sang ulan kaya may yara kis ang mabubo siya mabaskog o kon mahinay-hinay siya dayon tapos dugay-dugay maulan na naman ng bomboan ti do ka amo na balabomboan nga klase nga pag-ulan ti ang mugi na ang makapadali-dali sa nga lain pamatsyag. Ti amo na nga sa mga pumuluyo diri naton nga magdalagid o kon magkalo gid bomboan, magpayong, magjacket nga may huda biskan ano dira nga maka-protektar sa imo sa pag-ulan o kon sa pagbubo sa pag-ulan kay syempre budlay na masakit diri sa palibot sang Bacolod City Public Plaza bomboan ti mabasa-basa gid subong ang dalanon ti amo na nga maghinay gid kita sa paglakad kahit base bala madanlog kita bomboan especially nga kung nipis o kung dasig ka dalanlogon gid ang aton nga mga tsinelas o kung sapatos kay kabudlay ka base maglagapok dira ang imo nga mga nga lawas bala sa pagdanlog di ka delikado gid katama bomboan especially sa mga kabataan ti hinay-hinay gid maglakat so far diri sa Bacolod City Public Plaza sa palibot kag sa downtown area bomboan ti matulutawhay diri subong ang dalanon ti mayara naman subong mga public utility jeepney especially ang mga traditional jeepney nga nagabiyahe na nagapalibot-libot na sa dalanon. Syempre kay mayara man mga empleyado nga early pa ang pagsulod sa ilang matag sa tagsa kaulubrahan kag ang mga estudyante dugay-dugay ti gamat-amat naman ni himos ti ang gulugwanta lang dahil mga estudyante kay syempre nga tiyempo kanami gid magatulog ti pa-alarm kung mag-alarm book ano gid ayon bangon kay budlay na nga makatulog liwat kay base mag-late ka sa imo nga eskwelahan ti amo na balabang mo ana mo nga tiyempo ya daan niya ay iban wala nagapaligo ti amo na nga magbugtaw sila init gid sila daan sang tubig kay para makapaligo kay syempre amo nga tiyempo importante gid nga makaligo kay kung wala bala kaligo bombo anti ka budlay nga mabasa sang ulan
kay among paginaang isa ka rason kung nga nagalain ang pamatsyag kay mabasa sang ulan tapos hindi mabanlawan baladayon o kati gatiner ang tubig sa imong ulan o kana nabasa ka sa ulan biti ka delikado gid abomboan ti amo pagining kasubo balabomboan kung amo ni ang panahon o kung nagsimpo kay ang may syempre mayari diri mga homeless sa bala sa syudad sa Bacolod nga sa higad sang dalan o kung diri mismo sa downtown area nagapwesto sang para makatulog man sila bomboan ti amo na ang masubo-subo nga realidad nga kung amo ni ang tiyempo ti matugnawan sila tapos syempre ang hangin ang ulan ti mangita gid sila sang maayo nga plastaran para makatulog sila sang maayo kag kasubo man kay ang iban mayara pa dala o kon bitbit nga mga kabataan ti ano bala ka delikado kag ka harmful kung nagainulan kag kung diin lang nga pwesto pwesto matulugan lang ti ang iban nga mga kabataan naga-suffer man kay syempre wala sila sang maayo nga pwestuhan o kun matulugan na abomboan ti diri sa Bacolod City Public Plaza mayari kita diri nakit-an bala sa center stage gid nga may upod pagid siya nga bata bomboan nga nagatulog ang iya nga bata ara sa stroller kag siya gahigda o kun galigid sa salog ti kabugnaw panadaan bomboan tapos nagainulan pa perti pa ang paghuyop sang hangin ti amo lang na ang mga subo gid nga realidad nga para sa mga homeless nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod ti mayara man kita nakit-an sa sidewalk nga ang mga negosyante diri na lang gatulog sa sidewalk kay wala na sila nagapuli kag para mabantayan Manila ang ilang mga baligya ti mapwesto lang dira sila sa palibot bakuran lang nila ilang mga baligya sa ilang palibot dason dira sila mapwesto sa tunga ti ano bala bomboan ka struggle para sa ila kay syempre amo paning panahon nagainulan kabugnaw hindi mapaktan ang tiyempo kay syempre amo man na i-secure mo man ang safety mo kag ang safety man sang kabataan mo nga upod mo nga nagapwesto diri sa sidewalk o kung biskan diin ka man diri para makatulog-tulog man ti maayo lang kaya diri sa Bacolod City Public Plaza ya bomba sa present gid diri ang mga poso guard naton sang syudad para magbantay sa palibot kag magbantay man diri sa seguridad sa downtown area ti amo na bala bomboan nga kasubo gid sang realidad nga mayara sang mga homeless nga mga pumuluyo nga wala gid sila sang istaran sa nga maayo kag mangin matawhay ang ilang nga pagplastar especially sa pagtulog nila bomboan. Tanawon naton bombo cheng ho ara sa likod mo ho amo nang hambal mo gani earlier gina stroller bata tapos siya galigid sa salog grabe no so amo na nang iya sining balay. Yes gani bombo ati maayo diri ila pwesto kaya sa center station Bacolod City Public Plaza ya may atop pa maka protection pa sa ila sa pagbubo sang ulan ti amo lang ginabala bomboan kaluoy sang bata kaya ara sa stroller ti anhalang siya sang iya nga iloy sang tela dirabi nga hindi makasulod ang hangin kay syempre perti kabugnaw ang paghuyop sang hangin diri bomboan. Although dapat gani why gid ni tani sila no hindi man isla pwede nga magtulog-tulog dira sa plaza ever since no amo na may mga tululog gid dira galing kay ti anhon mo na hugis ate ginakonsiderar nam lang guro ya sa mga nagabantay dira kay ti alangan mo man na iya tabugon kay inisla wala sila mga balay bla kundi indiin na lang maka tsansa nga makatulog. Yes, sakto gid bombo anti sang una tuod mo gid diri may nagatulog sa Bacolod City Public labi na gid kung wala bala nagtulan biskan diin lang diri sila gapwesto sa mga pulungkuan abi o kung sa mga waiting shed diri gina diri permi ang plastaran bala sang mga wala tulugan o kung mga homeless especially sa mga gikan na sa Bradco tapos wala diri sila kilala nga pwede tulugan o kung ang iban masubo-subo nakawatan pa diri gina diri sila ang gapaamulya para magatulog lang kag makapangayo bulig sa mga pumuluyo nga kung diin sila pwede bulig kag makapangayo man sang plete bibumbuan o kung makaon nila ti amo lang na ang masubo gid nga realidad ti maayo diri sa likod ko nga nagapwesto tulog ginpasugtan lang sila sang sugard kay syempre mayara sa upod nga bata man bomboan ti kaluoy naluoy mangguro diri ang mga poso naton
nga kay syempre may dala siyang bata nga ara pa sa stroller bambuan, especially amo ni ang panahon perti katugnaw kag may ara sang pag mag-ulan-ulan na bambuan. Like every morning, gainulan na gid kita Bombo Cheng, no? Subong basa naman ang ato niya nga palibot. Pero subong ang mga tinio nag-untat ng panalithi. Yes, bambuan. So far, diri wala na nagapulo panalithi. Pero pag abot diri natin, nagbuo ang pulo panalithi. Pero subong wala naman bambuan. Ano bala bambuan? Binabayi nga pag ulan. Maulan, mauntat, maulan na naman dugay-dugay, mauntat na naman. Amo ni nga panahon bambuan. Posibilidad may hindi naman ni makalili o kung makatamwa si haring adlaw. Kay amo naman ni ang tiyempo o kon panahon bambuan ang sa mga nagpanglabas pulo pasensya lang no ay hindi gid siya bambuan wala gid gamay lang ang posibilidad nga magmala ang mga nilabhan ang bambuan. Amo gani no. So sa mga kauturan naton ang pagwa naton sa mga tagsa naton iya ka mga panimalay dala na gid kita yang dan paraming sa lawas ta no. Subong ti kamusta? Naka-alerto ng mga street cleaners ta, Bombo Cheng? So far, bambuan, mayara naman sa mga nagapanglimpyo sa palibot pero wala lang dugay na gisugod bambuan. Subong amo pa lang niya ang pagsugod nila sa paglimpyo, especially diri sa palibot sa Bacolod Public Plaza kag sa downtown area. May nakitaan pakita nga mga nagatumpok nga mga basura nga gikan sa mga nasari-sari nga store kay syempre kanya-kanya man na sila tumpok may ang mga responsable nga mga negosyante kag ang mga basura sa mga tagsa mga establishmento sumo nagatumpok nga basura bambuan. Wala lang na ang ginapang nigpot sa mga cleaners naton ang mga basura sa mga basura nga ara sa dalanon bambuan mga plastic ano pa dira nga mga gagmay nga mga plastic ang ara sa dalanon na bambuan. Importante ano nila ni Bombo Cheng, importante maano ni gani pagtawag matinluan ang palibot antes ya magbutlak si haring adlaw no. Okay lang na medyo kay mga street cleaners ta iban dira kalabanan last stress masugod ganing syempre kung nagainulan hindi ka man kasugod bla kung nagaulan hindi ka man kasugod so importante nga maano lang malimpyuhan lang aton yung palibot antes ya nga magsanag ang kalibutan no. Anyway, Bombo Cheng, balikan ko lang ikaw, especially nano naman isa naman niya ka-shooting incident ang nagluntad kagabi diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Yes, Bomboan, isa na naman ka-shooting incident nga nagluntad sa Purok Paho, Barangay Takuling diri sa syudad sang Bacolod. Patay gito Bomboan ang security guard dugangan naton karon sang update regarding sa incident o na shooting incident Bomboan. Bomboan, live diri sa Bacolod City Public Plaza, inisi Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan no sa unang nga hugnat sa balita gindaron sa aton subong nga aga basa pang palibota sa mga kauturan naton sa mga kabombota nagapulo panalithi. Hindi naton mapakta nagatulo-tulo iya mga kabira ng aton iyang kalibutan. So pagwa naton especially sa aton iya tagsa iya ka mga panimalay dala na kita nga daan sang panaming sa aton iya nga lawas. That is very very important sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Pagwa naton sa mga panimalay naton payong na nga daan kay kabudlay, no? Importante makuan kita, hindi kita bala maulanan kay ang trangkaso bala. So sa mga estudyante importante gid ni nga mag-ano gid kita temprano pa kita mamata, especially ang traffic subong no kabudlay gid. So sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton ma-traffic ang aton iyang palibot no. So especially karon mag peak hours alas 7. So as early as possible kung pwede pa lang makamata na kita, makabugtaw na kita, himuon naton, no? Importante gid sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige. Ma-pause kita iya mga kabiran for a while
pagbalik sa aton nga palatuntunan. Mangin kaupod naton unahon naton ini siya ang New York naton nga Bombo International Correspondent si Sir Third Bakiriza. Kay man ang mga nurses dito nag-rally. Ang United Kingdom actually, debla sang tinalikdan nga si Mana nag-interview man kita dito sa aton nga Bombo International Correspondent kay Sir Ramil Isugon. So ila to lain-lain nga sektor, may nurses, mga teachers, mga sa post office nga trabaho, sa mga station, sa mga train stations, tanan ga schedule lang tong ilang rally. Ang ilang nga claimor nga kulang ang compensation o ang sweldo nga ginahatag sa ila. Kahit is kamalahal naman sang tanan. Hibaloon man naton sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo, sa aton iyang pagpanumbalik. Ibaloon ta, maging kaupod naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa New York, USA, si Sir Third Bakiriza. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Darang kida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas mo nga panahon, amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa liwat na nagdangat kita sa oras 54 minutos nang nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. This time mangin kaupod na naton sa subong yang aga diri sa aton nga paratuntunan si Sir Ludovico III, Sir Ludovico Baqueriza III. Hibaloon naton, kamustahon naton ang mga utod naton nga mga nurses dito iya mga kabiran sa may New York, no? USA. May mga rally sila to. Anong ila sining nga katuyuan, no? Sa sining pagpautuwas, no? Sang ila sining mga baratsagon, pag-alsa nila abe, no? Ang ilang mga hibubuno, checkero naton sa piyak nga linya Sir Third Baqueriza, la live kadiri sa aton sa Bombo Radio Bacolod. Sir, maayong aga halin diri sa Pilipinas. Maayong aga diri sa Pilipinas kag maayong hapon diri sa New York. Yes. Exactly ano oras dira Sir Third subong sa inyo sa New York? Subong alas sorry. Double check ko akon nga relo. Okay. Subong alas 4 na sang hapon dire, so alas 5 dira sang aga sa inyo. Yes, sir. Sir Third, anong inyong and kay because nakita man namon diri imong mga pictures joining the rally, no, kung tawgon sa kausa ninyo dira nga mga nurses dira sa Amerika, specifically sa New York. Ano ginang katuyuan sa inyong rally, sir? Ang katuyuan sini actually nga rally subong is nga mahatagan kami ng contract kay ang hospital namon, which is Montefiore Medical Center and Mount Sinai, under a union, which is the New York State Nurses Association. So every 3 years gira ninyo inang contract. So sa subong nag-expire na among contract last December 31, 2020, and it's due for renewal last December 31. So since September nag-renew na sang nag-start na kami bargaining sa management. And until now wala kami there's no agreement between the management and the union regarding sa demands namon kag ano ilang mga offers sa proposal. So wala gid nag-agree until December 31 was the last day. We decided to give them a strike notice. Kung hindi pa mahatag ang among demands, in 10 days we will go on strike. And ang 10 days naglapas na, which was this June 9. So amo to kagapon ang first day sang strike diri sa dalagong hospital sa New York, which is Montefiore Medical Center and Mount Sinai ang ila main. Sir, nga aman nga wala nila gin-renew inyong contract? Wala sila nag-agree. So damo nga pakadto pabalik, hindi sila gusto sa amon demand. Ang ila gina-offer sa amon hindi namon nagustuhan. So amo na nga hindi kin mag-agree until nga last minute yesterday naghintawa kay naglabot sa point nga hindi na sila atubang sa union namon nga mga representatives sa bargaining committee. Pero kahapon since nag-start ang strike, patawag sila meeting ang management
Okay. Nag-meeting sila until kahapon gabi, pero wala man gyapon sila resolution. And then another meeting is still ongoing, the bargaining pa subong. Okay. So gahulat man gyapon kami. So we don't have a definite day Mm-mm. or until when ini nga strike matapos, and until now sige pa kami diri subong sang picket outside the hospital at the same time Mount Sinai dito sa Manhattan. Okay. Sir, pero every ng strike nyo, by the way, sir, kada anong oras? No, it's from 7 a.m. to 7 p.m. Okay, 7 Every day a.m. since 7 a.m. to 7 p.m. So as of this time, may mga upod ka dira? Ari di sila subong, they're actually picketing. Ari ko di sagwa, but I must on the other side kay hindi kay magahod balan. So I can show you the video. Yeah. Some of them. March sila. Hold on. Okay, yeah, sir. sila. Sige, sir. They're about to march actually. Ari sila. Mag-march sila subong. They're gonna go around the hospital. Oo. There you go. Ara sila. Yeah. Oo. Sir, pwede so, ta... actually, ari din. Oo. Pwede ka palapit-lapit sa ila. Jutay lang, sir. Sige be. Nga tolerable lang. When you go, sa mga kabombo nato na, live si Sir Third Subong, diri ka, sir, sa atubang sang ni gani, sir? Kamo? Montefiore Medical Center. Oo. Montefiore Medical Center. Yes. Ini nga hospital, kung sa diin ka mo naga-duty. Yeah. Ano ni kadamo? There you go. Amo ni sila mag-rally or mag-strike, no? Mga nurses ni tanan, Sir Third? Yes, all nurses and some people in the community nagkadto dire. I met mga guys from the construction company, senior living. So it's more like a noise parade. And people are honking, encouraging talk. There's a lot of media outlets actually nga dito. Wow. From ABC, New York One. Now, Bombo Radio. Yes, gani man. Thank you for bringing us dira, sir, no? Sir Third, bale, ano ni kamo kadamo? A total from Mount Sinai and Montefiore, it's a total of 7,000 nurses actually are on strike right now. 7,000 nurses? Yeah, nurses. Yeah. It's one of the biggest so far, I think, nga strike nga gakatabo na natatabo sa Amerika. Sir, pwede mo, sir, isa-isa, what are your demands, abe, sa management? So, ang first good is ang actually patient safety. Right now, ang working condition is not very good. We've been handling more patients. We don't have any nurses sa unit. It's more patient safety. If I go work ako sa emergency room, sometimes we have 23 patients, kapag isa ka lang a nurse. And most of those patients are actually critical. And then also, working environment. It's not conducive because we have patients na ara na sa hallway. Ang binyo makita mo lang sa Pilipinas, pero diri, may ari na diri. Kasi ako na-surprise na mag-start ako diri ubra. Oo. Also, another nga good issue naman is mga equipment. Tapos mga update sa mga supplies, and at the same time, also salaries ng mga nurses na increase. Because with regards to inflation sa subong, tuman naging kataas sa mga commodities, so we demand for also wage hike. But overall, we actually want for the patient ratio that nga-control bala ang pasyente, hindi kami magbantay sa pasyente nga 20 kabilog tapos nakalangan nurse sa emergency room. Also sa ban unit. Lack of manpower man gali, sir? Oo, parehas din. Parehas din. Okay. Tapos, Sir Third, bali subong, nagsugod ka mo sa inyong strike. Saan lugar, sir, again, kahapon? Kahapon, June 9. June 9. Until when, kung hasta saan ni siya, hindi pa kamo why hindi nyo pa mahibaluan? Hindi, wala pa kami kabalo, kaya until now, ongoing pa ang meeting sa management and our bargaining committee. So we don't know every day. So tonight, we will have another meeting after the 7 p.m. strike. Mga 8:30, may update na kami na sa bargaining committee. We'll do a meeting through Zoom. They will update us what's gonna happen again or what's the update sa amon contract. If we have to get a contract or... Yes. Sir Third? If we will get a contract or not. Yes. Yeah. Sir, with this number of people, pila ka mo nga mga Pinoy? Nga mga nurses? Actually, hindi ko
ma-count ang number sa mga Pinoy. But a greater naman siguro, I know, it's so hard nga ma-enumerate ko. Kasi sa hospital naman, just like, almost like 4,000 nurses. Sa diri lang nga building sa amon nga hospital. Sa ibang pang hospital, may ara pa. But sa amon emergency room, there's 10 of us nga mga Pinoy. Actually, mostly ari sila diri sa Subong. At ito sila ga-mark Subong. Yeah, I cannot just give the exact figure. Yes. But you can see every corner diri may mga Pilipino. Oo. Sir, third, pero sir, kung samtang wala ginawin nyo ang inyong contract, wala ka mo trabaho. Wala kami trabaho. We're not getting paid. So it's a sacrifice on our part. Oh. So kamusta ka mo, sir? I mean, may mga alternative man or anong matabo? Ang union naghatag sa amon sang alternative workplace where we can apply and have a job because we don't know exactly kung until when ini strike. So the union has been very supportive actually sa amon nga endeavor. And especially they're the one fighting for us. So yeah. Ang iban may mga second job. Like me, I have a second job also. So, but aside from people who doesn't have a second job, may ara support sa ang union. We are given options or a place now where we can work or we can apply for a job just in case this strike would go further. Oo. Sir, hindi We're man hoping not. Oo, gani. Although hindi man kamo maano, sir, I mean kung pila ni kaadlaw anong strike, may trabaho ka pa man nga lain nga makasustain sa imo. Oo, sa akon may ara. Ayaw mo na sa iban nga they need to really fend for their family at kinahanglan nila sang lain pa nga mga source of income. Oo. Sir, paras no sa aton iya nga mga kabombo nga kita sir nga mga listeners natin na mga na from Metro Manila, matagalog kita sir Tagalogon mo ko. Okay, sure. All right. Okay lang. Okay. So ngayon sir, sabi mo nga kanina, hindi nyo pa alam kung hanggang kailan tong strike na to until na mismo yung management ang mag-give in sa inyong mga hiling diyan ngayon. Yeah, actually the management at the same time the union would agree sa sa contract that we want. So I know they would meet halfway, but we'll see. Yeah. So actually basically yung inaantay namin what would be the outcome, but we're fighting for the things that we want for our proposal. Na hindi kami maluluto kung sa Tagalog pa yung contract. This has been a fight. I talked to a lot of nurses before who were like way older than me, who has been here for almost 20 years. And they told me the issue of ratio actually, we have to have ratio, like nurse patient ratio, at least like 1:4, 1 patient to 4. In the ER, ganyan yung ideal na set up as much as possible. We are fighting for it. So this is the time they said that we have to fight for it. That's why it has been a long time na nag-strike ang mga nurses dito sa New York. Okay. Sir, sa na-notice nga namin, no, talagang somehow naka-uniform ka mo, you're wearing this, yung color coding, naka-red, yung may band, ito talaga yung sign ng protest ninyo dyan? Yes, this is our union color. This is the NICE, the New York State Nurses Association. So that's our color. So if you see sa Manhattan, kung makikita mo sa ibang news videos or news agency, if you can see, those who are protesting are actually wearing red hats or scarf, which represents the union that supports us. Sir, sa ilang taon mo na dyan sa New York, USA, is this the first time that you're holding like this kind of strike or hindi naman? Actually, first time ko for the past 10 years I've been here. This is the first time that we did a strike. We almost had a strike for the last contract in 2018. We did a picket, but we were able to get the contract. But we never reached to a point na nag-strike kami. This is the first time, and even the nurses who are older than me, they said it has been, 20 years, more than 20 years since the last strike that they had. So it's something that's big. Sabi nila, we have to fight for it. We've been here for a long time.
this is the time that we have to fight for the patient ratio. Oo. Sir, sa iyong Don't have pananaw, to take it. yeah. Sir, sa pananaw mo, mag-give in naman yung management kung ganito yung nangyayari ngayon? I hope so, because we're making a lot of noise. We're really hoping the strength is really impressive. I'm really hoping that they would give in, because right now, they started reaching out to the union. They started, because they will be bleeding a lot of money paying those travel nurses, because there's no nurses right now who are actually stopped working with them. So they hired like nurses from other states or who will take over the hospital right now. So, how's the situation of the hospital? And, I mean, yung COVID ngayon, okay lang naman ba? Ano, kamusta? Kasi walang... So, right now, there's, well, the COVID incident namin ngayon, hindi masyadong mataas. Except for the recent one is the RSV, mostly sa mga pediatric patients, ang grabe yung effect. But right now, COVID cases, it's not as bad as before. But right now, I cannot speak about the hospital because we're not allowed to go inside. We're just outside. We cannot even use the bathroom. We're just here outside the hospital. So any tawag dito, hindi kami pwedeng pumasok to the hospital just to check what's the situation inside. So we're just basically like hearing whatever ang maririnig namin sa mga non-union members who are still working inside. Yeah. Sir, again, from 7 a.m., yung ano nyo, strike nyo, from anong oras nga, sir? Simula? At 7 a.m. until 7 wow. p.m. So talagang 7 to 7, you're there sa labas ng hospital? Yeah. Grabe. We actually take turns their schedule. It's just that I'm scheduled to work, supposed to be walang strike. I'm scheduled to work today, but so I decided just to come since yesterday. So yeah, so we take turns actually to come here para at least mabalance yung mga tao. At the same time, we would have enough people to actually take it outside sa hospital. So tomorrow, another day naman, again. Ano mangyayari? I mean, hopefully hindi na, but we'll see. Because tonight will be an update again for the meeting today. If there's a progress, if they can give us a contract that is acceptable to us, this strike will be done, and we will now vote for the ratification of the contract. But if not, if there will be no contract, this strike will continue. Okay. Sige. Sir, thank you so much for giving us an update. Nakikita namin dyan ngayon live. Wow, talagang sa mismo sa site. So, salamat sir sa time na gaginhatag mo diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. And lastly, sir, mensahe mo sa imong family dire? Kamyaw ko lang na ako mga family sa Iloilo, the Macaresa family, ang also ang family ko sa Victorias Negros Occidental, si Nita and her family, the Garcia family in Victorias, and then those are my co-workers on the cards. And then also, mga taga-Calimarina sa Ahoy, Iloilo, Hapotoyo family, and Macaresa family sa Ticod. Salamat, Bomboan. Sir, third, Sir, third, ipalaparo na mo ng screen para sa video. Pwede mo sustain lang ka seconds and video mo sila, sir, while they're doing their rally. No? So, gina-video sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton ni Sir Third, no? Bakirisa, ang atong Bombo International Correspondent, direkta iya sa may sa may New York, no? USA, ang ining patigayon nga strike, no. Pwede mo papatadlong liwat ang imong camera, sir, kay nagatakilid siya, no. So okay, sige. So may mga sila may mga pagtawag, may mga streamers na sila gahambal, we are on strike. Anong ginaano sa mga streamers ninyo, sir? Anong mga hambal dira? Hold on, I'll ask man. You want to see what's being said? Yeah. It's one of the Filipino nurses. That's Riley. That's Susan and Elaine.
They are also nurses. I work with them in the emergency room. Okay. Yeah. On Those are strike. Filipino nurses. On strike for better patient Yeah. care. That's it. Fair. Fair Yeah. contract. And then fair contract. For patients Yeah. and nurses. All right, mga Filipino. Sige. Sir Third, thank you so much. God bless you. Halong Welcome. kamo dira, sir. Salamat. Thank you again. Salamat, Kid Bambuan. All right. There's another group. I don't know. These are Wow. my coworkers. Oo. Okay. Oo. Thank you, Bambuan. Salamat. Ano to yung grupo, sir? Sa mga ano na sila, sir? Sa salakyan sila. Mga coworkers ko sila. Upod sa emergency room. All right. Grabe, no? Ano kamo, sir, no? Covered man kamo dira sa mga news agencies, mga media outlets. I have ABC News here, Eyewitness, and the New York One News. All right. Sige. Sir Third, thank you so much. Okay. Salamat. Welcome. Okay, All right. bye-bye. Sige, there you have it. Ang ato niya Bombo International Correspondent. Direkta iya sa may New York, USA, si Sir Third Baqueriza, Ludovico Baqueriza III. Na? So, ga-hold sila sa strike. Si Sir Alan, ready naman, Bombo Kim, sa messenger, ta siya tawagan. Sa aton niya mga kauturan, kay sa aton niya nga mga kabombo, kay kadamo, nagkakalanabo, to subong sa Amerika. Now, of course, ining strike ni sa mga workers, sa mga nurses, pero sa California, sa aton yung mga kabombo, gabaha naman to no? Grabe. Kasi hindi kita kabalo. Dre, sa aton sa Bacolod, okay lang sitwasyon ta. I mean, gaulan, maulan ng tiyempo, maulan ng panahon, pero somehow okay lang. May mga lugar dre sa aton, sa bugos sa kalibutan, nga grabe gidyang pagpanghangkat, no? Especially, no, again, hambal ko na gani, gabinaha man to sa may California. So, ibaloon tabi ang ila sini nga sitwasyon, kay mangin kaupod manaton subong yang nga aga si Sir Alan Mandid ang aton nga Bombo International correspondent direkta iya mga kabinan sa California, USA. So, chikero naman naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, ang ining sitwasyon dito. Umal kita sa California, syempre din man nga bayan sa kalibutan damo man nila ang mga Filipinos. No, tikita mo to, ang nag-rally to sa may sagwa sang hospital to sa New York, may mga Filipinos, no? Damo yung mga Filipino nurses actually nga to sa Amerika. Syempre, nagakadto na gani sila sa Amerika kay ang kundiriya sa aton sa may Pilipinas ano man mo nang ano ni gani, parte maknubo man ang ila sa nga sweldo. That's why nga ang ila niya nga ginahimo perme malakat sa abroad, no? So, chikeron ta, hari na ang atong Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa California, USA, Sir Alan Mandid. Sir, maayong aga! Upod mo diri sa Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Ngayong aga sa Negros. Yes, sir. Oo, sir, kamusta ka mo dira sa California? Sir, kung naga-picket to subong, naga-strike to subong sa New York, bago lang gid, nagpakigangot kita to sa aton mga international correspondent, si Third Baqueriza. Sa inyo naman diya sa California, nagabinaha naman, sir, kamusta? Oo, baha di subong, mga pilanan, 2 weeks na nga ulan. Nagpahuway lang daw 3 days, tapos nagbagyo naman. Oo. So, damo casualties, mga almost 1 billion ang damage, more or less. Grabe. Oo. Mga 1 billion ang damage. Yes. Flooded from almost 34 million nga Californians, about 10% of the US population. Asamo? Oo. Flooded subong. So landslide, dako ang risko pag LA, San Francisco, halos bilog nga state sa California. Grabe, sir, no? Flooded. Sir, ikaw sir, diin ka gani specifically dira sa California? Based po sa Tustin, California, pero ang amon nga ang ako nubra sa San Clemente. So, nataasan kami. Pero just isa lang kabangga from my work, nag-landslide ang PCH, Pacific Coast Highway, the oldest street sa California. Grabe. Nag-block ang bilog nga dalan, so gin-close nila subong. Oo. So,
Damo damage ang kalsada. Grabe sir no. Magambal ka sir nga casualties more or less sa report dira sa inyo. Mga more or less mga pilang casualties. 16 death. Grabe. As of now. 16 deaths. Ano ning mga natabo ni sa ila sir? Nagkalatrap? Ang iba na lumos, ang iba na natumbahan ila balay or ang auto, tumbahan sang kahoy or ang iba na landslide. Kaya uso di sa landslide yan mo kay mga balay diyo sa liga tindog sila, ginapatindog nila sa mga cliff kay gusto niya nami lang a view. So ending kung may bagyo ti dalahi kamo kay humok ang duta mo. Ang California wala kami diya ulan permi. This is history. Kay sa above the average rainfall subong 400 to 600% on average ulan. Wala never nga nag-ulan di tag Simana. Very casual na kayong very normal na kayong natabo. Pero subong sa last week duwagi kasi man nga ulan. Grabe. So just humok ang duta. Nga mo na natabo sir nga I mean sa forecast nag-inulan as in ulan lang gid sir wala man ice or ano no. Wala. California kay hindi talaga ang gas snow di samon sa bukid pero sa on average land area wala ya snow. Tubig lang gid tulong tubig. Pero hindi ya siling sa aton nga nagabundak-bundak tudo. Galing kay continuous ba 24 hours. Sige. So Sir Alan, anong subong ga-subside naman? Nagahina-hina naman sa pero I think it will last until tonight but I don't know kay kung isa ga balik-balik mo. Like last week nagamba sila nga it's only will take like 4 days na himo nga duha ka semana. Oo. So grabe sir no. So ang mga dam nag-cave in tapos ang mga creek nag-alawas kagtun sa syudad. Mga ransuhan gakalapawan ng mga livestock. So because of this, ang mga work nyo affected? Not so much kaya ang kanami lang dire kay pagka munabe di-declare na sila dayon nga wala pasok, wala sang office o wala school. Kaya ang ako ganyan ang mga friends nga nag-eskwela sa dito nga area sa Bay Area sila going to San Francisco. Gin home study sila tanan kay gin forecast na mo antes magabot ang bagyo, mambala diyon o tanan nga eskwelahan hindi anay magklase kay amo ning affected nga lugar. So wala na nagna-eskwela ang kabataan, online na diyon. So online na lang dayon. Pero sir, sa recovery ninyo, anong ginahimo sang gobyerno dira subong sa California? Sang damo sang rescue operations, damo sang mga 911. Gina-advise nila tagapon nga hindi na magwa sa balay from or kung may kagtuan ka nga hindi man importante hindi ka na lang malakat from 2 p.m. yesterday up to 8 p.m. tonight. Okay. So and then sir sa mga rescue may mga inablang giving of relief assistance bala sir anong ginahimo? Dire more on kwan sila kay antes di magtupa ni miyara na lang daan ginapangatag advance. Wow. So ang tabo na lang gina-pick up sila, kinakuha sila sa mga lugar nga dam. Kay gina-declare na diyon evacuation ang mga risk area bala. Gina-deklara na diyon nga dapat tanan ma-evacuate. We are all forced to remove that place. Oo. So, tapos, sir, dasig man ang response ng government? Why man reklamo mga tao? Wala man so far. Pero sir, for how many years nga ra ka dira? Do ka first time na natabo nga do grabe gid ang pagbaha? Oo. do ka damo naman sa naglalabay nga baha pero hindi pro sini nga bilog nga state. Bilog. Sa unaya, say Southern California lang or Northern California, San Francisco lang o San Diego area lang. Ini bilog nga states 90% sang states ang California is affected. Do ka abnormal na gid sa kalibutan ta sir no do hindi mo na gid hindi ka na gid bla kapakot sang posible nga matabo bala no Sir Alan? Mayo lang gani kay kabalo ka tungod I think ang California kalbo mula kami diya siling mga lagko nga mga forested
limita jutay lang gid ang bukid kay disyerto ang California mo. So when it comes nga mag-ulan, ang baha diyon perte kay tungod wala sa may nagasuyop nga kahoy pala Oo. sa tubig. So baha diyon rekta na diyon sa suba o sa creek o kung wala ganing agyan, tim kagto sa mga populated area sa mga balay. Oo. By the way, sir, para sa mga listeners natin nakikinig ngayon na from Metro Manila, no, matagalog ta, sir, ha. So ngayon, sir, yung response ng government, wala namang problema. Although, sabi mo nga kanina, this is the very first time na nangyari to na talagang buong state ng California ay binaha, Sir Alan. 90% so far. 90%. Oo. So, ano yung ginagawa ng gobyerno dyan ngayon, sir? So, they are, the good thing about the government because, sorry, nag-English ko. Okay lang, sir. Ang buti na lang, mahina ang Tagalog ko eh. Buti na lang yung mga tao na apektado, ang local government nila, nandyan kaagad yung mayor, yung governor, all out. May kanya-kanya silang mga ginagawa like sa evacuation. Bago pa dumating yung bagyo, may announcement na sila na ito yung lugar na babahain. So, lumikas na kayo dyan. Ito yung lugar na mataas. Doon kayo pumunta kasi may evacuation site doon. Lahat ng, let's say, eskwelahan o may mga gymnasium, mga big evacuation center, naka-prepare na yon bago pa dumating yung bagyo. Kasi na-forecast nila eh. I think 1 week before bago dumating. So, nakapag-prepare sila. Yung hindi lang nakapag-prepare, siyempre, ang bahay mo, hindi mo naman pwedeng hakutin yung buong bahay. Kundi, affected yung bahay nyo, nabaha o natangay, whatever. Pero, yung mga tao are safe. Alright, sige, mabuti. Ang kagandahan lang dito kasi almost lahat ng bahay may insurance. Oo. Sa baha because this is, as I said, hindi ito normal sa California na laging nagbabaha. O malakas yung ulan. So I don't know kung ang mga insurances ng mga bahay na may kasamang baha na protection o damage due to disaster na baha. Sige. So parang okay naman. Pero yun nga lang, daming damage sa properties. Sir Alan, salamat gid sa imo nga tiyempo, sir, ha. Mensahe mo lastly para sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Be safe lang ang mga pamilya ko dira sa Duleda, sa Mandid, Lujan, kag sa tanan nga mga pamilya kag mga katapos ang Negros nga province naton sa Bacolod. God bless you all, kaghalong kamutanan. Alright, sige. Sir Alan Mandid, ang ating Bombo International Correspondent, direkta naman iya sa California, USA. Salamat, sir. Salamat, Ged. No? Happy New Year. Happy New Year. Sige, salamat. No? So, amo naman to yung California. Gabaha naman, first time naman, balikan tang Patrol Bombo Kim. No? First time naman, nga ginbaha gidya ang bilog somehow 90% sang estado sang California. So, ambal ni Sir Alan, may mga katabo kahit for how many years nga, dekada na siya dito sa Amerika, especially sa California, may ara ko sa northern or southern lang. Iniyatanan na halos, no? Imagine lang 1 billion almost damage siya US dollar sa infrastructure, and then may 16 ka deaths, landslides, grabe. So, amo na ang ilang sitwasyon na dito naman iya sa California, ang kalibutan, tas subong to hindi mo nagidya, di ka nagikibalo. Imagine lang ginulan sila sa duha kasi mana nga sige-sige nga pag-ulan, baha gid ang gwa niya, no? Ang mabasubo lang gid dira iya kay may mga nagtaliwan, no? May mga nagkaramatay, may nadulaan iya sang kabuhi, no? Bomboan, atmospheric river na tawag, 12 inches rain kuno. Grabe, no, Sir Tide? So, imagine bla. Sige-sige, buuan ka sang duha kasi mana nga pag-ulan ba, uti palayo lang na yes aton driya, no? Kay kita ya gani, isa ka oras ka nga ulan nun driya sa aton. Like for example, sa aton sa Bacolod, sa Iloilo, gasaka na yung tubig. So, palayo lang, no? Hindi ka nagigya kapakot. Anyway, balikan ta ang patrol, si Bombo Cherry Grace Santillan. Kaya kagabi, isa naman niya ka-shooting incident, no? Nagluntad sa aton, driya sa may syudad sang Bacolod.
ti patay gid ning security guard matapos ginluthang wala pa makilala ani nga mga persona sa Purok Paho, Barangay Takuling. Anong pinaka-latest update? Alas 8 ni kagabi natabo. Bombo Cheng sa imo siniiya nga dugang nga report nga madulong sa aton sa subong iya nga aga. Ano na nani, hindi na dapat hindi na malimunaw ang mga suspetsado basi mapasok naman sa banga sa mga unsolved bala, no? Ano ning ilay nga motibo yung 51 anyos na ning security guard ining biktima nga ni? Naga-duty ni siya sa Bredco. No? Papauli na ining biktima sa Maynali lang may naglabay nga salakyan kag tidto ini ginluthang. So, salakyan naman ginagamit. So, ginahibalo pa ang impormasyon sa siniya nga salakyan. Pero ang suspect dere ginapatihan, syempre masubra sa isa naman yung suspetsado nga ni. Anong motibo nila ni? Related ni sa trabaho? Sino ni ang naano sang security guard bala? Sino ning siniya nga na inkwentro? Sining security guard? No? Anong natabo? Isa mamatsyag tayo doon muna lang niya kahapos ang kabuhi sang tao, no? Inablang duway na hadlok-hadlok Tiniya gabi natabo. May mga times pagani iya nga sa maski sanag in broad daylight bala, no? Sige, balikan ta ang patrol si Bombo Cheng. Bombo Cheng, please go ahead. Yes, Bombo Ante, padayon sa gihapon ng investigasyon sang Police Station 6 nga ginpangunahan ni Police Captain Dax Santillan kung sa diin mayara naman sang pagpanglutha nga nagluntad kagabi mga alas 8 sa may Purok Paho sa syudad sang Bacolod. So, base sa nakuha natin nga impormasyon Bomboan, ang biktima ginkilala nga si Jose Ray Haranilla, 51 anyos, kag isa ka security guard nga naga-duty sa may Bredco area, Bomboan. So, base sa naka-witness o kung testigo dito nga nagpayag kay Police Captain Santillan nga pauli na kuntani ini nga biktima sang hinali lamang nga may naglabay nga wala pa nakilalaan nga salakyan o kung wala pa na-identify kung ano klase nga salakyan, kag didto na siya ginluthang. So, ang mga na-recover sa crime scene na Bomboan, mga hindi magnubo sa 5 ka mga empty shell nga wala pa nakilalaan nga armas luthang Bomboan. So, ang ginalantaw nga motibo sa aton mga kapulisan base may kaangtanan ini sa iyang trabaho o kung na may yara ini nga nakontra ang biktima Bomboan. Ti amo pa na sa gihapon ang padayon nga investigasyon sa aton mga kapulisan kag igahibalon pa sa pamilya kung pa-autopsy bala ini sila para mahibalaan kung pila ka mga gunshot wounds ang mga na anhansa nga biktima Bomboan. Ti amo pa na no kay damo gid masubra gid sa damo gid nga nabatian sa mga testigo kung sa malapit sa crime scene ang naglupok sang armas luthang ti abi pa lang sa mga katupad balay o kung mga lapit didto kung diin natabo ang ining insidente Bomboan, abi nila katay lang sang palupok ang ilang nabatian pero wala sila kabalo nga may ginluthang patay na didto sa area sang Purok Paho Bomboan. So Bomboan, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Captain Dax Santillan, ang office in charge sang Police Station 6. So para mama ginakasubo ta gid ang status ng victim na. So declare na sa patay sang attending physician. Ang asum na wala pa kita sang physical count sang igo sa lawas kay process pa naton kung wala ang pamilya magsugot nga ipatopsy ang lawas no. May at least may official gid kitang results ang cause of death. Pero simple sa initial nato no ang investigar gunshot noon ang initial nga kumatayon. Sa term ta siguro nga gamiton para may change sa tan pwede natin magamit ang multiple. Initial natin no nang ilakat ang ating biktima
suno sa mga testigo nga nakakita dito kagina. Gulpi lang may salakyan nga nailabay siya kagina. Bombo Cheng, kung tanawon mo ginalaktan niya nga area do ka dulom, no? Yes, bomboan, tama gid ang kadulom sang area kag do wala gid street lights. Oo. Tapos hindi siya do ang tawo binantayan gid siya Yes, sa posibilidad gid siya bomboan nga ginbantayan kag ginsundan ini siya sa salakyan bomboan ti wala pa na hibalaan kung pila ka mga suspitsado ang ara sa likod sini nga pagpangluthang bomboan pero suno sa mga kapulisan sobra sa isa bomboan ang naghimo sini. Kag multiple gunshot wounds ang naangkon niya. Yes, multiple. bomboan. Hindi lang niya isa, damo ginpaarakan gid siya. Yes, bomboan ginpaarakan gid ini siya kung sa diin ginadala pa ini siya gani sa hospital bomboan para bala maanhan man siya ma-revive pero ginanhan gid siya bomboan nga dead on arrival na gid ini ang security guard nga nangin biktima sa shooting incident bomboan. Bombo Cheng, subong may mga reklam heavy rain siguro sagwa ni sa Bacolod kay diri sa aton sa Bacolod pulo panaliti lang man no amo ning subong hindi man kusoged ang ulan? Wala man singa pagbaskog nga ulan diriya sa syudad sang Bacolod. Amo lang nayaton babuan mapulo panalithi sa mauntat naman, mabubo na naman kag mauntat bomboan. Salamat gid Bombo Cheng. Bomboan na report gika sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa report sa patrolyari natin mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Way sila yung paninguha sang ila nga ti mahatagan man ko tani sang legal nga sa pamaagi abi mahatagan sa pagkaon sa legal nga pamaagi ang ilang mga pamilya pero hala ka pangawat ka motor amoya ang ila tapos ibaligya bisan nga ti hindi ila o galing kay ti ni abi mo nang tawag ni do ka nga do grupuhay malaniguro kay way pagani na isa kasi manahan ara na naman oras sa Bombo Philippines Standard Time 33 minutos makaligad ang alas 5 sa aga. Shakiron tanaliwat una kita sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bombo Ana. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direha sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ti patay gid ining isa ka security guard matapos ginutang sa wala pa makilalan sa gihapon nga mga suspitsado sa Purok Paho, Barangay Takuling, syudad sa Bacolod. Pasado ini alas 8 kagabi na tabo ining pagpangluthang sa ning security guard. Tiniberoan sa interview namon diri sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Dax Santillan, hepe sang Bacolod Police Station 6, ginkilala ning biktima kay Jose Ray Haranilla, 51 anyos, kag isa ka security guard kag naga-duty sa Bredco area. So salakyan ining nagtira sa iya nakasakay sa salakyan amo ning ginahibalo pa sa mga kapulisan ano ilang motibos ang ginatanaw nila sobra isang suspetsado kag multiple girabi ginpaarakan gid nila ini ang biktima kay sa pagdalaga ni siya sa hospital tiway na dead on arrival. Kag sa dugang panamon diri nga balita ining Manukan Country namon diri kay ang mga occupants diri may mga arrears. Imagine na 8.5 million pesos ning arrears ang 14 ka mga nag-occupy, nagabaligya. Dira, ginatagan ni sila plaso kay last time may mga ginpang padlock ni aning mga stalls nga ni. Ginatagan plaso sang syudad through compromised agreement. Subong may bilin pa nga balayran nga 6.8 million. Kahapon, duha gid ka mga stalls ang ginhatagan notice to vacate kay way gid nagbayag-bayad. Base gani sa compromised agreement sa ila sa syudad sa Bacolod. Kagkaina, subong man sa dugang namon ni balita, nagpakigangot man kita sa aton iyang Bombo International Correspondent, direkta dito sa may New York, USA, si Sir Ludovico III Baqueriza kay Bombo Lindsay, kundi ongoing tong ilang strike. Actually, sang nag-interview kita, ga-strike gid sila kay alas 7 sa aga, tubtob alas 7 sa gabi ning strike sa mga healthcare workers sa mga hospital dito sa New York kay ang ilang ginasinggitan nga why na renew ila contract, why na renew because
wala sila meet halfway sang government kay ilang nga gusto duga nga compensation kay ti jutay lang sila nga mga nurses, grabe ila trabaho. So amo na healthy dapat ang environment, working environment nila, amo nang ilang nga mga demands. So hambal ni Sir Third Bakirisa, hambal niya kung hindi pagid sila yung mag-agree karon kay through Zoom ning ilang nga mga meeting with the management kay nag-reach out naman sa ilang management kay ti linibos la mo madamo man silang nag-strike sa sagwa. Ang ginahimo sa hospital, nag-hire pa gani sila mga nurses halin sa iban nga mga states mo kay tungod way na nag-renew contract din nga mga nurses. So kung hindi pagid matigayon pagid ang ilang ginahinyo, ti another day naman buwas nga adlaw patigayon sila gyapon sining pag-strike o kuning ila sining rally. Kag subong man nagpagangot man kita sa California, USA kay ang hambal gani sa aton nga Bombo International Correspondent ni Sir Alan Mandid, first time man niya nga 90% gidya sang California ginbaha. Hambal niya sa isa sobra niya na isa ka dekada didto kag pila-pila man katuig nga hambal man sa mga local sa mga tawo dito sa California, why niya nagbaha yang halos bilog nga California. Ti halos mga $1 billion ang damage. Subong gamat-amat naman sa beside ang tubig pero may mga 16 deaths dito subong. Landslide, so amo ning mabudlay kag mga balay nga mga nagkala-damage gidi nagkalaguba. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Lindsay, mayang agaman Bombo Radio Western Visayas sa Mondriya nga mga balita syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Speaking of Bombo International Correspondent, diri man sa dito man sa may bahin sang New York nga tinagapatigayon bala sang hublag protesta. Ginpayag man diri nga nagpakigbahin man ang mga Pinoy nurses dito sa hublag protesta sa may New York, USA. Iniyang ginpahayag ni Bombo International Correspondent Mr. Greg Aguilar nga sunod diri sa iya linibo ka mga nurses sa Montefiore Medical Center sa Bronx kag sa Mount Sinai Hospital sa Manhattan ang nagpatigayon sang hublag protesta bangod gani nga wala sila didto nagpasugot ang management sang duha ka mga ospital kaginahinyo sa New York State Nurses Association may kangtanan sa pagdugang sang ilang mga empleyado. Kagdugang pa diri nga kinahanglan man sang nurses ang pahuway kag maayo nga pagtratar sila bilang mga nagatrabaho man bangod nga ang mga nurses didto nagatatap sang masobra anom ka mga pasyente adlaw. So muna ang ginpakigbahin manan sa among nga BINC nga may ara sa mga Pinoy workers dito ang nag-join sa hublag protesta sa maibahin sang ospital sa New York, United States. Sa dugang nga mga balita diri sa amon sa niya nga probinsya sang Capiz, update to bala sa tong lalaki nga nagkaon sang duha ka mga buhi nga mga manok. Nabilin lang tong ulo kag ang kahig. Kung sa din gani atong si Papet ginchekyar na sang doktor, sang espesyalista o galing kay ginapa-transfer dira sa baybahin sang Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Agod nga ti matatap gid kay sa initial diri nga findings pag-check up may ara sang posible ginasuppreher nga balatian sa paminsaron ining si Papet. Kay matapos nga ti hindi normal to ang iya sining nga ginhimo nga pagkaon sa duha ka mga buhi nga manok kag nag-abot pa ang time nga nagwaras ini siya. Ang isa nag-aabot man ang time nga insakto man siya istoryahon, matino man siya kumbaga o galing nag-aabot ang tion nga daw hindi amo ang iya hindi normal ang iya nga paghimo or paghulag man or paino-ino. Amo na nga disidido man diri ang pamilya ni Papet nga mapabulong man ini ining lalaki nga ini sa espesyalista. Pero to hambal to sang Sirwano di
nang ginano siya, halitan siya sa taglugar dito sa may bahin sa Banuasang Sapian, particular sa Barangay Damayan, kay gintapas nito ang dako nga puno sang santol nga ginapanag-iyahan gani sang taglugar. Sa dugang magpaginamon diri nga mga balita, ang katapo diri sa mga empleyado sang sang Department of Education Rojas City Division nakabaton gani sang incentives nagikan diri sa city government. Ginatos ka mga empleyado sang City Division, sang Rojas City Division, mga manunudlo dira kag mga personnel ang nakabaton sang incentive sa subong kapon, subong Enero sa nagikan diri sa amon sini nga city government. Kag hindi lamang ina kay man ang mga sa bahin naman sa amon diri nga probinsya sa provincial capital ato mga nagdala og bala sa sining Batang Pinoy nga giniwas itong December 2022 sa may bayan sang Vigan. Pagpaulit din nila diri ang mga athletes man ginhatagan man sang pasidungog kag syempre insentibo man nagikan sa gobernador sang amon sini nga probinsya sa sining mga atleta sang Batang Pinoy nga ginpangunahan gani ni Coach Conwell Diestro. So dako man ipagpasalamat sa kay Governor Ferdinand Otto Castro kag sa provincial government sa sining pagbaton. Actually nakabaton ng 7,000 pesos ang mga nakapauli isang gold medal, 5,000 pesos naman para sa mga silver medalist kag 3,000 pesos para sa mga nagkakuha sang bronze medal sa sining Batang Pinoy 2022. Amo ni so far mga balita diri sa amon syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madam gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Subong adlaw ang ika-3 nga adlaw sa amon nga week-long celebration sang Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atian Festival 2023 kung sa diin subong adlaw nakatalana nga magsadsad sa kalye ang mga manugturo sa amon nga bilog nga probinsya sang Aklan. Ti angot diri pila man ka mga insidente sang panakawan ang nailista sang amon nga Kalibo Municipal Police Station kung sa diin ang iban to nadulaan sang cellphone, kwarta, kag iban pa nga mga importante nga mga dokumento. Samtang dugang man nga balita diri sa amon dito sa may bahin sang Banwasang Malay sa isla sang Boracay, mas nga ginpadali sang LGU Malay ang ini nga pagkuha sang mga dokumento sa mga negosyante nga gusto nga mag-put up sang ilang business sa isla sang Boracay. Ti sunod to kay Dennis Briones, licensing officer sang LGU Malay, nga nagtukod sila na sang ining satellite office sa may bahin sang barangay hall sang Balabag agud nga mas nga mapadasig kag mapahapos lamang ang pagkuha sa mga business permit sang mga negosyante nga gusto mag-put up sang ilang negosyo. Kay ti nauna na ini pila na ini ka beses nga ginareklamo sang mga negosyante nga tuman ka lisodya ang magtukod sang negosyo sa isla sang Boracay. Samtang dugang man nga balita diri sa amon isa ka ginango ang nagdangop sa Bombo Radio Kalibo matapos nga na-scam sa iya nga gin-order nga SIM card online. Ti base ito sa tagreklamo nga si Genevieve Candelario sang barangay Hiniktan Altabas Aklan. Nag-order siya sang duha ka SIM card sa sikat nga online shopping kung sa diin ang status ang iya pang-order is for shipping pa lamang. Ti nakibot siya, tinaglabot ng ini nga parcel kag sa iya nga pagsikyar sa tracking number kampante siya nga tuman ang iya nga order kay ti same lang ang tracking number pero sang nag-abot ang ini nga SIM card ini man gali same malang gali sa mga SIM card nga mabakal sa tindahan nga nag-arrange lamang sang 30 pesos pero ang iya tungagin bayaran sa duha ka SIM card online
kapin sa 1,200 pesos. Ginaparindugan pa sang iyang ginakuhaan sa iyang parcel nga hindi na mai-refund ang iyang kwarta. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Napakigangutan man naton si Bombo International Correspondent Ludovico Bacariza o Concerti Bacariza III. Bangod nga ti ining nagalaom sila nga masulbar ang ining ikaduha nga adlaw bangod nga ti ikaduha nga adlaw nga pagprotesta Manila ipagpatigayon sa hublag protesta. Bangod nga ti maapektuhan ang pagresponde sa medical emergencies bangod sa kakulangan sang mga nurses. Dito kaangay mandariya sa nagakatabo diri sa amon sa may Iloilo sa bahin sang Western Visayas Sanatorium and General Hospital bangod man sa mga reklamo sa mga empleyado. Di kahapon to sa bahin sa Sangguniang Panlalawigan nagahatag sang privilege speech si Iloilo 2nd District Board Member June Mondihar bangod nga ti ang location ang lugar kung sa diin nahamtang ning Western Visayas Sanatorium and General Hospital sa may Santa Barbara, Iloilo, which is part pa sang 2nd District. Ti nakabaton man sa mga aligasyon si board member Mondihar nga kung sa diin late na or delayed na ang ginahatag sa sweldo sa mga empleyado kag magluwas sina kulang-kulang pa kuno mga equipment kag facilities sang ospital mangin gani sa mga kagamitan bandage, gunting, alkohol ginakulang man kuno ang nasambit nga ospital kag mangin ang ilay nga elevator wala man kuno naga-function wala gid ginapakayo sa sulod na sang 6 ka bulan inaiya base na sa mga aligasyon sang mga empleyado. So galaom dari ang board member nga pinaagi man sa ila sa bahin sa Sangguniang Panlalawigan mahatagan sang kasanagan kag mapaathag man kung anong nagakaratabo sa sulod sang Western Visayas Sanatorium and General Hospital. Samtang sa iban pa namon dari nga mga balita Bombo Radio Western Visayas kahapon nagpatigayon dari sang pagsinapol si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Kaupod ang Department of Public Works and Highways Region 6. Kung sa diin ba naakigan gito ang direktor ka Department of Public Works and Highways si Director Nery Bueno bangod nga ti suno pa kay Mayor Treñas do sinuplada nga panabat. Di wala dari na uyunan sang alkalde ang sabat dari ni Director Bueno sa ginpatigayon nga pag sinapol may kaangtanan niya sa gihapon sa ungka fly over. Ini man nahanungod sa pagbisita ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan sa palaabuton nga Biyernes nga adlaw dari sa amon sa syudad sang Iloilo. Tigin pamangkot dari ni Mayor Treñas si Director Bueno kung mahimo niya nga mahambalan si Secretary Bunoan nga maghatag sang update tuhoy sa kontrobersyal nga ungka flyover. Ti kaangay kuno suno sa alkalde nga nagasinupladaya si Bueno sa iya nga pagsabat nga hindi kuno sini masigurado kung mahatagan gid man sang tiyempo ni Bunoan ang hingyo ni Mayor Treñas. Tinagpaandam pagani dari si Mayor Treñas nga kung hindi pagidigani maghatag sang update si Secretary Bunoan sa amon dre kung ano na ning sitwasyon sa ungka flyover, ideklara na lang kuno siya ni Mayor Treñas nga persona non grata. Bomboan. Nante, si Mayor Treñas kidang iya ka enkwentro ti dapat gituod nga pressure na hindi niya pwede nga sagi lang siya ka sinupladada Bombolinse. Amo gani. Hindi lang man si Mayor Treñas din nga pangayo kagahingyo nga hatagan sang update ni ko na ano na ni bakbako na lang ni ang ongka flyover o kung pwede pa ni malabayan. Kay mangin dari ang mga pumuluyo sang syudad mangin sa probinsya sang Iloilo amo manaya ang nauyunan. Amo man ang ginahulat-hulat ang update nga timambal pa yang i-check ta danay ang schedule ni Secretary Bunoan kung may ara sang may ara sang bakante sa iyang tiyempo. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Tama kagidira Bombolensi no. Kay ti base ganito sa pilaman ka mga nakikita naton sa social media sang mga nagakadto dira sa Iloilo ti
lapit na pa man ang kinasadya Bombolense daw nahuya kuno ang malukal dira nga daw amo na ang maabtan sang inyong nga mga dayo balat. Syempre basi balang iban matagas gid ang expectation makadto ko to sa Iloilo gali amo lang nang abtan kag why man Bombolense so far sang nakikita gid nga bi promesa or assurance nga maakayo na maayos na ini sang dapat mas kung pwede mas temprano tani Bombolense. Amo gani. Pero kung kita maglantaw, at ido alang-alang na ni nga makayo pa kay kung lantawo naton diri ba ko tamaan ka delikado, especially sa mga nagalabay nga mga motorista sa idalom sa Ongka flyover. Kay kung lantawon mo sa gani magtangla ikaw, dumatyag mo, dumarumpag mo, dumakulaps, ginapangayo, wala tamang ginapangayo, pero tido amugid sila ang matabo tapos mambal pa di sila nga buksan ko no sa mga light vehicles lang ang Ongka flyover ba Diyos ko patawara pasi balaan mo pa na balang mangin rason in kaso nga ti ma-collapse mag-usmod pagid Bomborita. Isugal nila darang kabuhi sa mga motorista no masakay sa mga salakyan dira kun i-open nila bisan para sa mga light vehicles ay kun light lang kun damo sa mga umalaging nga mga motor hindi amo man sa gyapon marumpag man na sa gyapon atong way kasugpon to nga flyover to Bombolense hambagan nila ang flyover pinagtagpo sila pero why sila gintadhana kay man why sila nagasugpon Bombolense. Amo gid tamo na iya diri bisan gani mga litik-litik lang kun ipalabot may nagapalabot diri sa aton tapos ibuyagyag taman sa kahanginan ba pagkadason adlaw tabunan na nila sang trapal kay man nahuya sila. Sige lang